Muklat. So, welcome to my YouTube channel guys. Mga apo, mas namin nga wala nagamuklat. Ito sa Kaya nga mas namin nga mabatsyagan naton ang pag-isa sang Dios sa aton. Okay, let's pray. Tanan-tanan. I-pray nato natin mga ginikanan. Let's pray. Lord, thank you so much sa siningaga. Salamat Ginoo sang imo katutong sa tagsa Ginoo kabuhi nga rin Father God. We I pray Lord nga naga-celebrate kami sang imo nga pagpakamaayo sa amon. Lord, naga-pray kami sa amon mga ginikanan. Ipabatya Ginoo ang imo nga padayon nga pag-sustain sang good health sa ilang nga kabuhi. Lord, salamat nga sa sining nga tinion gintipon mo ang kada isa sa amon ang tagsa ka pamilya Ginoo. Salamat amay nga ari sila nga nagatinilipon, ari sila Ginoo nga magululutod. Nakita mo nimo Ginoo kung ano ang tagsa ka unod sang ilang tagipusoon. Nakita mo Ginoong pagpalanggaanay sa isa kag isa. Lord, thank you so much nga wala mo kami ginpabayan. Thank you so much Ginoo nga kung sa diin ara ikaw gihapon Lord nga nagapatunga sa kada isa sa amon. Lord, nagapray kami bilang mga kabataan Ginoo, ginalip up namon ang amon ginikanan sa imo. Nga ikaw Ginoo magpalawig pagid sa ila kabuhi nga magka-open namon sila sa malawig nga tion, Father God. Lord, ikaw magaprotection sa ila kabuhi. Toy-toy sila Ginoo. Ubayi sila sa tagsang ila kakabuhi, Father God. We thank you Lord sa sininga adlaw nga wala mo kami gitpabayan, wala mo kami tawagin paslaw Ginoo nga magtipon sa imong plano sa among tagsa ka pamilya, sa amon nga sa imong plano sa kada isa sa amon. Father God, we thank you Lord nga ara ikaw gihapon nagapatunga. Lord, naga-invite kami sa imong Bilang Espiritu nga mo ang magahatag Ginoo sa paghidait sa amon sa isa kag isa. Lord, tiluoy amon tagipusoon. Hindi kami Ginoo perfecto sa imong tabangan Lord, pangayo gid kami sa amon nga kapatawaran, sa amon nga mga nahimo nga kasaypanan sa imong atubangan. Agud nga mangintakos kami Lord sa pag-ambit sa imo. Agud nga mangintakos kami sa pag-live up Ginoo sa amon mga ginikanan sa imo. Salamat Father God nga wala mo kami ginpaslaw nga kung sa diin Ginoo ara ikaw gyapon naga-provide sang kinanglanon sang kada isa sa amon. Salamat ginamay nga sa sininga adlaw gintipon mo Ginoo ang family Balkin nga kung sa diin nagapakita Ginoo sa pag-ugyon, unity, pagpalanggaanay Father God. Naga-pray kami nga kung sa diin ikaw Ginoo magpadayon sa kada isa sa amon. Ikaw Ginoo kabalo sa imong plano sa tagsa namon ka family. Ikaw Ginoo kabalo nga kung sa diin paano mo dal-on namon kabuhi. Lord, naga-surrender kami sa imo. Nga kung sa diin Ginoo hindi kami perfecto sa imo tabangan, but Lord, ang amon kabuhi ginalip up namon sa imo. Nga ikaw Ginoo maghatag protection sa amon. Ikaw Ginoo maghatag sa ayaw mo Ginoo nga mga lawas sa amon. Ikaw man Ginoo maga-lift up sa amon mga handog. Ikaw man Ginoo maga-unite sa amon family Ginoo. Kuha Ginoo ang pagidain, kuha Ginoo ang pagtawag nga may ara Ginoo pinot sa tagsa kadughan. Ginoo ikaw mag-release, ikaw mag-renew, nga kung sa din Ginoo tagsa isa-isa sa amon ang magapatunga Ginoo among paghigugmaanay sa isa kag isa. Ang pag-ugyon sang isa kag isa. Lord, nakita mo among family, nakita mong family Balkin nga kung sa din bakas, nagatinguha, nga kung sa din Ginoo nagapadayon sa mga handom kag plano sa tagsa kakabuhi. Salamat amay sa sininga adlaw. Salamat Ginoo sa imong kaayo katutom sa amon. Padayon kami Ginoo nga magasalig sa imo. Padayon kami Ginoo nga magaisa sa imo. Padayon kami Ginoo nga magasalig sa imo Father God. Nga kung wala ikaw, wala kami Ginoo. Salamat sa